ang mga nag-positive. Ano kadamo diri ang nag-positibo sa COVID-19? Ari pagido, grabe. Bangod bala sa kawadon niya sang kaugalingon nga ospital sa Bacolod. Would you believe? Tumudamo gali, no? Nga mga taga Bacolod, nga aside from Corazon, Locsin, kundi makasulod dito ang landing, ditong tupa nila ho, sa Teresita Halandon sa Provincial Hospital sa Silay kag iban pang mga lugar. Mga hospital nga pwede sila makomodar mahakon mo no? Ini ang Hospital for Bacolod City, Bacolod General Hospital kinanglanon gid ni. Alas 8:08 na pero antes sina Ari Anay si Akson Alvin Graba. Anong tabo sa puno sang eucalyptus ni nga na tumbalay gid. Akson Alvin anong tabo da? No? Ining puno sang eucalyptus sa alas 7 pasado sa atubang mismo no sang opisina o sa compound sang atubang mismo sang Chuksto Global Action Arts may dalan sang Magsaysay. Now if you're kung haling ka abi sa dalan sang sa dalan sang Araneta makadto ko ikaw pakadto diri sa area sang Bacolod City Police Office amo ni aksyon na art ang may dalan sa Magsaysay diri malapit lang gid sa may Taytay o sa flyover amo ni diri napahamtang nga puno sang eucalyptus dako ni siya nga puno sang eucalyptus aksyon na art. Okay. Resulta diri nga isa ka truck susu truck ang natumbahan diri. Oo, makita mo sa ato sining Facebook live action na art ang ining bali moving vehicle ini galakat man itani ang truck ni siyang namatumbahan siya. I-check tani sa gwardiya aksyon na art sa nga Chuksto Go kung ganyan plastada nga kag anong oras gid exactly no natumba kundi Action Alvin para ma-describe ta mayo kung nalin ka diri sa Araneta ga usoy sa Araneta mag left turn ka amon ang pa BCPO no. Yes, kung dalang ka Araneta facing towards south ka left kundi turn ma-left turn ka left turn ka pa BCPO na dira nga linya na dinhi ang kahoy dapit sa wala o kuntuo. Ko sa wala mo na dampi action sa wala ang puno sang kahoy nga natumba going right direction sa tuo mo nga portion. Oo, sakto gina action na art no. Uy. Makitan mo pinaka ugat niya diri action na art pinaka puno niya gid bala. Okay. Natumba action na art kag diri ano makitan ka ni puno Action Alvin? Action art hindi ko magsala duha puro ka tao tatlo guro ka tao mahakos action art ay. Mahakos? Oo. Dako gali na. Dako ni action na art nga puno sang kung ang mga buyon ko gali ni mga tatlo ko ka buyon mo na. Nan, sakto na. Asok na guro action art sa buyon mo. Gusto makuno. Tatlo guro kun apat siguro Sa action buyon ko ba sobra naman na iya. Dako gid gali. Oo, kita mo, makuno na tumbahan yung truck ni Action na art, siguradong tumbagid. Actually, sa may bulik dampi... Anong damage siyang salakyan? Ang iya sining akaul, nakakasgid Action art, no? Ba, maayo lang yung driver, why man, no? Ang ining truck, pero ang iya nga akaul Action art sa atin sining Facebook live, bakitaan mo, kung siya, na halos ma-detach gid, no? Ang iya sini. Pero ginalantaw taman, ang unod sini, I think iya mangyapon niya sang Chuksto Go RMJ Marketing pero basin balang nag-unload sila sang ila sining produkto mga produkto mga manok bisan gani ari man diri si Police Major Roel Colanag ang aton sining traffic chief and ari man diri si Sir Dennis Permano. Sir, initial ano gid yung plastada diri sir? Actually, may duwa ta di ka tao nga may mga minor injury. Pero yun nga kuhan sila sa karga sila ng manok sila nga i-deliver. No? So, inali lang nga nagatumba ining kahoy. Ano nisa? Eucalyptus. So, mayapit alani sila sa sulod. So, mayo lang kay wala napatalan. So, bali ining napitalan sa sulod sa isang sining kahoy niya? Oo, amo ni siyang ara sila sulod kay makarga sila. So, pagugpaas, ara sila sa sulod. So, inali lang way napatalan. So, ang isa no, ang iyang atiil, napitalan gini sa freezer.
Ayo ba? So yung isa mo man, so may bali, may isa katiil, ang isa ni minor injury lang, pero naigo gid ang trace gas. Sus, Ano bullshit. exactly, sir, natabo ng ining oras? Anong oras na exactly natabo? Pag interview to sa ila nung so, mga 7 a.m. ni siya. O mga Alas dira-dira, 7? mga alas 7, kaya agad kami sila gadiskarga. So, sir, kamusta ang kung dito may rerouting matabo? Ni kay Komo gabalabag ito sa asang dalan? May diversion kita no ang ginahimo no. Hindi gini pwede magihan ding dalan magsaysay. So may diversion kita. So ari naman ang DRMO, so pang upload na lang ning kahoy. Kaga pwede na dayon pa katlo na ding traffic. So i-remove ta gid ni ang kahoy kita dako. So, busing ka lang, sir, kung haling ka sa may area, sa may south going north, diretso na lang sila, hindi sila pwede kaliko diri. Ang south kag north sa aton nga Araneta, sumarikta na lang ni ginalaw ta da. So tani mga sirit diri ni mamaliko. So hindi na. So ang halin naman niya pakadto nga southbound halin niya sa Lacson. So ginpa-divert naman naton sa Golden Field pagka magsaysay Lacson. Okay. So, base may abiso ka man sa iba ng mga motorista, sir, base para hindi man sila malangan abiso sa Tiangco. Ano no, sa aton di nga magsaysay subong no partially closed ni. So guro mga after 3 hours to 2 hours niya pag-clearing sila pwede naman malabyan. So tani so paano marekta na lang kamo kung going north to mo pag going south pwede na Araneta. So, sa aton Lacson nga area, Lacson extension ta magsaysay Lacson, so pwede ka mo ka-divert rekta sa Pakadto Alice Road sa Paudi Arco, kaga mo man vice versa. So pwede man ta kalabay din sa may City Mall may Golden Field. Sir, by the way, sir, ilang ko lang, since ganda ko nga puno sang eucalyptus, sir? Ano sila ni ka So ano ko na niyo, hindi kanino pa po gulang-gulang naman gid ni. So ang kuha man posible ni gabok na niyang giyayang gamot. So makita tayo ang gamot niya hindi giyaya bakod. Dagrada ka tama nakalagbas ng sangaya kay kadako. Magluwas sa diri, sir, sa sining ining truck ni counter abi may ibang pangasalakyan nga na damage. So mo lang yun na siya no nga pa hindi man niya actually fatal kay sa likod ni naigo galing kay ti luckily nga nakasurvive ni nga tundua kay why niya mapatalan kay ti sa duli lang ako. Pero so may mga injuries gid sila. Sir, thank you, sir. Action na art si Police Major Roel Colanag, ang tagpamulo sa Bacolod City Traffic Authority Office. Ang yun na lang, tato sa piyak action art. Pamatyagan ko kayo na ito pagbulyada na city, naka-experience ako sa balay nga kwan mo, nga purti ka basko gangin kay Action Alvin mo. Yes, action na art to din na actually medyo nag-ulan gid man pero diri dampi danto ko mabaskog man kay actually kagi naman sang kagahon although nino ang ulan action na art. Last pa kagabi mga alas 12 pasado kabugtaw kita bubo man ang ulan te amo pa ni nga nagresulta man sa pagkahumo kung posible sang duta kag amo to na ang gamot kay gid mismo action na art no. Basi amo na ni makambal ang DPWH, te. Ginabon ng mga delikado na yung mga puno kahoy ngayon ng mga gulang nagtagaas na. Oh, no? Basi mamo na mambal ang DPWH. Plaki kita mo gin pang tapas ganito nilang sa may kuan mo airport kay kuno. Wala gabok din dito yung gabok kaling sa airport, no? Galing kay si kwanto mga lain nga klase sang puno sang kahoy abi. Ang eucalyptus ka ni Action Alvin, kung nagtawon mo do ka sulid nga kwan lawas siya mo, no? Yes, action na art pertini ka solid kag dako ni ang Gidla mo ning pag-intindi ko daw mo ning ginahimo poste sang mga electric company mo. Oo, kapin pag itong masyado ka laba. Ano na siya ka taas? Sang tumba siya subong mga pila ka metros kalabaon niya? Kung ang lawas niya action na art, lawas pagid lamang, paggikan sa pagkakatumba, nasa kupan na gino, sakta na gin action na art. Ang bilog na dalan? Oo, ang halos bilogin nga dalan. Kag nalakip na diri, ang mga sanga, sakop gid sa kapiyak nga footwalk pala ako na sidewalk action na art. Okay. Oo, kita na naton diri samtang ginaligyuhan man. Why na si Sergio Marie? Subong mga team ni Sergio Marie na day. Mga team na ni Sergio Marie Vargas Action na Art.
Okay. ginautod ang ining mga sanga diri sa nakit-an na ang may Navara, may Automan, asos maswerte gani kay ang sangaw arabi sa to nga in between sa auto kagang ining Ay, tuod? Navara. Oo, araw. May gid na guba action sa heart. Baw kun na idug-idug gali jutay na lastra pa sila. Sigurado kung nagtuparay nin duha, last kuan din na last ragin nin duha action na heart. Grabe, ang grabe. Isa ka sa nga in between sining Navara kag auto sa Blakili, walay gid no na sining dinadamage ang ining duha ka salakyan, magluhat gid lamang ang foul sang sining dog o sa sining attraction art sa Action Alvin? Nawagtang siya. Grabe, no? Kun marosdakan katuod siya na, mga men ni Sergio Mario, Ang isa yung ginabitbit, ano ka may gamay nga sa nga lang, no? Ang ginauno siya, Bira, no? Amo ginakay, makamod ako na akong kahoy. Action Alvin? Yes, action art, no? Susubong sini, tatlo ka, ano matawag sini, action art, pang utod pala, na electric ni, o kung Electric chainsaw? chainsaw, no? Electric ng imo yaman. Chainsaw, guro. Chainsaw gani Oo. chainsaw. Actually, may gamay, may dako. May dako. May nabaman, na para mautod man. Dasig lang na, hindi na malabutan siya ka oras, tapos na, hindi may malabutan sa kawaras. Tapos may kaya kayo may nakita ko din at men ni Sergio Mariho, do kagagmay ang ginapulot nilang yaw. Gani man. Hindi na nabutan sa oras. Hindi na malabutan no? Kabay pa mabaw kung nagigo. Kung amo gali kon sa building siya nagtuon, labot ya gid. Yes, action na art. Amo gid na. Labot Grabe, gid no? na. Galing kasi iniya nagbalabagid mismo sa dalan action na art. Si Maninay Fee Campanil ka pamangkot Maninay da pagkadto sa BCPO halin sa may Arneta Street bala. Mga tag-as nga kahoy da Maninay mo na natumba da no na sa Chokes Tugo dapit to. Sa art, no? Sa Alvin? Yes, lapit lang din niya sa May masugilanon mo da ang maupod sa to. Sino tong nagkalapilasan to? Actually, dinala na to action na art sa ambulansya. Bali trabahante to siya sang kwan, sang Chokes Tugo. Bali, kargador action art mo, malman to ni Sarpulanan. Kargador sang mga manok nila. Maload yung talik sang manok pala, ikan lang sa Church to Go. And sa to say na kuha na tumbahan, sang sining nga puno, action na art. Pari man diri ang gwardiya. Okay. Natamuli ka, kaya sabi siguro sila ang sitwasyon na diri. Ako sa sabi pala ang gwardiya. Sir, ano kito exactly na tabo kagina, sir man? Lang ko pa, pati bakulang ko nagpulot ng putso. Ayawer. Nagpulot ko na panande. Pero ano yung mga natumbahan yung mga empleyado na, dere, hindi? Empleyado na isang kuhan ni Sir Ginto, pero may kakap na smoky. Sabi sila naman, no? Hindi, sa loading na sila. Loading. Gawin gani, makuha, maloading niya. Maloading yung digitali ang duha siya na art, no? Kano to nga balancer kay ina tong tails ang isa to no na kwan gen, di sila siya gen. Ang minor injury action na art ining duha, ang isa na pilpilan sa freezer sa sining truck, no? Lang taon tabi kay regali action na art, no? Ang freezer, kung magali ang freezer sa sining truck may sa duha nga freezer may manok pa diri kilit action na art mo kasi na galoding pagid lamang sa mga manok action na art. Kabay pa mahawa na da. Sa tanan nga mga nagabiyahe, likawin nyo lang anay ang paglabay dira sa may area sang ano gani nga street na da? Magsaysay. Magsaysay, no? Magsaysay. Ginapakadto sa BCPO, pangitaan lang kamo sang ruta, mga nagamonitor bala no sa salakyan da. Kaya hindi na masudlan pa subong may may natumbang nga puno sang eucalyptus nga mo na ginahingagaw hawan action Alvin.
Yes, action hours. So, kasi mga tuwamang kita, sa pinaka-latest rin, kapin pa dito, magawa na ang lugar. So, ang sitwasyon na dali sa may dalan sa dalan magsaysay, barangay Singkang Airport. With action, nanitiraw ang action nyo, Action Alvin Graba. Uno sa balita, uno sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Salamat gida patrol, may lang gani kay way mapuruhan no atong duha nga nagakarga sang manok. Tiga loading sila kuntani, may lang kay way sila na sintruhan. Dako nga puno sang eucalyptus nga natumba sinigid lang nga aga. Basi makuha si Sergio Marie Vargas sa Sondos kay i-check ko Bisaya basi may mga areas pa man nga nagligad to sang nag-igo man ang pag-ulan-ulan, way tiyo man gani bagyo. Pero mabaskog ang hangin, may mga nagkalatumba ng mga kahoy mo. Amo nang delikado tuod kung may mga kahoy blang nga, inang mga dalagko ng mga kahoy, inang mga tuman kataas na, and then, kung lang taon mo, okay pa man ang lawas niya sa sagwa, pero sa sulod, gali kwa na bla, inang halo na, may ara nga ang mga gamot niya, doklain, nagid nga, hindi na magkasarang nga magpugong sa lawas siya, di sila siyang isa mo ning nagkakatabo ho. O, i-check ta lang no? Ang si Sergio Marie Vargas kung may mga areas pa nga magluwas na sa magsaysay nga may natumba nga punuan sang or puno sang kahoy. Pudlay no, mga amo ni kinanglan. Amo na gani nga ang iban basta may patukuron o kung may ara puluyan ginatukod bla nalantaw kid no hindi ka dapat sa mga dalagko sa puno sa kahoy nga malapit na ang pwede katumbahan na kita mo kung maggadto ka sa mga lugar nga kapin pa magparking ka make sure nga layo ka sa mga idalom sa sanga sa dalagko ang kahoy hindi mo mapulong na mo kita mo to nagligad abla ang latabo man dira somewhere in Granada to alangilan nga tong pangayaw pag ganito nga natumbahan giblang salakyan nila. Oh, na i-check ta lang ng karon no kung anong sitwasyon kay para may baluan tagid no kabay pa madasing malang niya kon chainsaw tatlok bilog chainsaw ginabanat na. Bisan ano pa nakadako yang lawas ang kahoy akong chainsaw ya hindi niya maglawig gayado pati ka mga sanga lang bisan mga paa na. Why lang dugay gutrab sang chainsaw na. Dulangan taning balita karon alas 8:25 na Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik ta ang ato na nga mga gin-preparar nga mga topiko para sa inyo. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. This news. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radyo Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang balitang peace talks yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung silo dito sa Bacolod, nag-amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, po ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Action Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada
wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684 Lakas ang respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kaya na siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-tuot pini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1.
Para sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1, ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1! Kinikilala ang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtub subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa ko kasiling nga tawag ako nga icon gayer na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Preparar ang inyong mga cellphone. Maghahatag na naman kita karon nga agad temprano nga pamaskwa sa gihapon sa SAP sa Aksyon Radio Bacolod o SAP sa ARB sa pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Ang inyong sininga mga cellphone, i-check nyo palihog na. No, para nga pagtawag ta, okay gilayon. Aksyon Hotline. Why na duro nga kuskus balungos, makasabat ka lang karon. Basta listener ka sa Aksyon Radio Bacolod, matik na ya. No? Konstituto Rico Salazar, matik. Magabaton ka sa 500 pesos. Aksyon Hotline. Morning, may lang pagmonitor kay Ana Marie Kisan, Lilibeth de la Piña, Elizabeth Gasuyon, Villa Esperanza, Barangay-Tangob. Halin ina sa kay Rico Salazar ang pagpanamya. Action Hotline. Ayo, salamat gid Rico sa mga listeners naton dira nga nalabayan mo. Kay Billy Gorio, good morning man. Billy Gorio Gregorio Yolo. Okay? Thank you gid sa pagmonitor niya, pag-greet monitor lang kami sa poblasyon
DSB upod sa akon husband kag Tatay Dolfo. Maulanon gid subong. O sige. Mo gina kay halong gid ko nagalong distance kay nga naga-travel bla medyo kuan subong kadelikado ini. Basta gani madanlog ang tiyempo, basta gani amo ni nga nagatupang ulan, ang dalan nun madanlog ina. Ti medyo halong kita kay kadelikado basi bla, way naton ginapangayo. Aksidente unay na iyamo. Sa isa ka pisok lang ti kadelikado gid no. Halong nga sa aton nga mga kaaksyon nga naga-travel. Aring iban pagid nga maminsay nga inyo ginpadala karon nga agaho. Action Hotline. Good morning, siling ni Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Salamat. Malaka family ko no mailang nga pagmonitor. Michelle Sayo Gimiroy. Ayos Ray Baryuga. Diri sa Barangay Pandanon, DSP, Baskog di Ulan. Kagahangin kag sa mga agi di pagkadto San Carlos, salong gi kamo kay danlog katamang dalan. No danlog siling ni Ray Baryuga ho. Ti kapin pa kon inabala ang may jutay nga mga duta no nga magkadto sa simento, matupan sang ulan nga hindi maanod bala. Bao mo ginang halalungan. Good morning, Liog Kubi Patamyo sa family Esteban diri sa Tutong 1, Barangay Felisa. Ayos pa ring Willie mga bata niya si Michael, Winilyn, Esteban Bugina, Sheila May, Fatima, Boy kag si Elaine May. Kag sa mga apo ko, si John Carlo kag Janwin Bugina, kag sa kaitiyay Indring Puhas sa La Castellana, kag sa family Dildo sa Malingin, Bago. Paring Willie, kumusta ka na? No, ba yung agagidra sa inyo? Luisa Santillan Halyares. Good morning, thank you. Bakjiba Bisigio. Happy 70th birthday to Mr. Jerry Lagtapon of Jopanda Subdivision, one of your avid listeners here in Barangay Alihis. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanad nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radyo. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Aksyon Radyo! Number 1! Hey, yeah! Ari na. May nagsabat na sa aton nga linya. Hello, good morning. Good morning. Oh, good morning. Sino paliw gani, sir? Si Eduardo Gasela. Eduardo Gasela. Junior ni senior? Senior. Okay. Basta senior, may junior. Pila edad naton yan ni sir? Pila gani edad mo? 61. 61. Gasakay ka sa tricycle? Oo, sir. Ay, sus. Hindi na ako magpadul. Taga din ganing imo lugar, sir? Zone 5, Talisay City. Talisay City! Congratulations, Sir Eduardo Gasila Sr. Sir, permi kagid nga monitor sa Aksyon Radio? Oo, sir. Ano nga programa tiyan mo? Actually, sir, ang bata, ini sir ang gisabat, sir. Ay, kiki-travel. Tingala ko man ko. Di sa Tatay Eduardo? Kasi Papa, sir na gano'n, nang gapabukid ka. Pabukid. At no problem na lang. Yung balo mo sa Tatay Eduardo, nga ulaton yan lang text na, ha? Kaya parang makabaton man sa San Timprano namon nga pamaskwa. Ikaw ang junior? Hindi, sir. Hindi kaya junior. Sige na lang, no problema. Ipasko ako nang nasa inyo. Iyabalo mo si Papa mo, ha? Nagdaog siya?
Sige, sir. Thank you, Gid. Thank you, Gid. Nagasakay sa Thank tricycle you. ba si mahulog. Salamat. Congratulations. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Aksyon Hotline. Kaya ko ko, Ben katingog, ya kay papayag li, naglakat sa bukid siya sa kay tricycle. Sige, alas 8:48 na, ariho, may nga agaman, good morning kay Milili Oligo, kay Bunker Gemini, Bro Art Mix doon, kumusta ka na? Monitor lang kami ni Bro Honda. Bro Chito Magaluna, may idol, tiway kita kapida bro. At Tia Kim Iriman, good morning, Otay Benedicto, Tami ako liyog Sanday Che Alihano, Kagatan Iran, ang nagamonitor sa Sipalay City. Si Atan Iran gali monitor da. Councilor may ngaga. Ronnie Arroyo, good morning Aksonart, ka monitor man kami di sa Chicken House, Lacson, sa Chicken House kuno ara sila. Jan Acosta, good morning. Jean Oisiser, may ngaga lang. Huma Lumina, ma'am, good morning. Thank you for listening. Action Hotline. Iban karon naman dugay-dugay pwede. Oy kay Action John Diaz, happy birthday. Dodamo siya order sa bungaga. Aga pa may litso na daw. Dok bilog na. Oo. Salamat gidiyado dyan, no? Happy birthday. Action Hotline. Action Lord John Diaz. Basta mga Lord, di mga kwan giman eh, no? Mga tisuyon giman eh. Yado dyan, happy birthday. Thank you, Gid, sa pamahaw. Sige. Alas 8:49 na, let's go to work sa aton sining nga pagpangalagad. Nawari ho, unahon ko ni anay sa Bacolod kag province nga report. Kabay pa dira ang sa Comelec, okay na iha, Action Alvin, basi makuhaan mong latest na bala, basi kung baka malabayan mo patoy kung may chimpo bla. Ang sa mall, kung nakasulod na tanan, I understand, hindi gini magdamo, gin nga, unlike sa Lasal to, nga daw medyo lawig-lawig, no? Ang ila sini nga pag-cater, kay ti ang mall may ara sila ya tiempo na kung saan o sila ma-close mo. O, ti i-check na na kung bala mga pila ang target nga mag-cater sa bungsong Comelec. Ti kung ladawon naton until October 30 ini o 31 bala i-check ko lang na karon kung ano gid ang last day sang ila registration kay kung magdugok ni damo-damo pa ning makaparehistro mo, no? Ang mga nabilin nga way pa nagkaparehistro amo ning chance nyo na. Since nga extended ang ini nga voters registration, please kadto na kamo, no, sa mga mall. Tatlo actually ka mga mall ang ginhatag diri, no, sang Comelec nga mo ni siya ang dira sila mapatigayon sang satellite voters registration. Why pa may baluan kung lang last week mabalik sila sa Lasal kay sige pang communicate sang taga Comelec didto, no, kung bala i-allow sila gihapon sang University of Saint Lasal, no, i-check ta lang na karon kay para ma-plastar tani, no, kung bala na-finalize na nila kag kung bala may latest update sila sini. Action Hotline. Aparte kakulang sa medical oxygen, i-check talang ng karon kay ang balita amo niho. Nangayo ng mga hospital bulig sa Emergency Operation Center through Dr. Chris Rungon. No nga through MAng, no nga kung pwede i-prioritize anay sa mga supplier ang mga hospital subong. No kay dong ginakulang gid sang medical oxygen. Action Hotline. Pero Aryo, sa Iloan Kublang probinsya, paagi kay Dr. Zifar Gerhard Kailian, kay kundi nag-rapid antigen test ang probinsya, nagligad nga Sabado, no? May mga areas pulo kay LGU actually ang nangin target sa sining activity. Ang resulta mayara gid, no, sang mga nagpositibo. Man kabalo ka subong nga tiempo, kinanglanon gid man nimo nga inang may baluan bala,
no sang tagsa ka mga LGU din nga mga areas ang posibleng may ara gyapon sang malapad o madamo sang linat nanay nga nagkatabo. Tiang Negros Occidental, ang record o mga 1,000 patient, mga ang sa ila record dere nga ang kadamuon sang ining 1,000 din ginamuno kaya parte ni sa hospital nga na-cater sa out of town provinces. Dra sa may Teresita, grabe no, mga pasyente ka nalabot yung iban wala pa kalabot ko ng iban sa Kwania, sa Cadiz, o sa provincial hospital, tining kakita sila. Grabe kidya. Ang pasyente tuman kadamo, pero kuha lang tani action doors ang balo mo kung do update lang kung ano ang nakumpleto ang target nila kung nalabot ng bla kung nano kag kay way pagi kuno data subong si Kwan no way pagi data si Dr. Kailian kung ano ka damo sinisang ilang na kuano na tigayon nga na rapid test kay iya niya sang PHO no iya sang Provincial Health Office naton diri sa probinsya. Kung lang si Doc Kailian, si Kwan na lang, si Dr. Tumimbang, kay para may, at least ba, may data na da siya, kay para may baluan taniho ang latest subong, kung parte kadamuon sang nag-positive, gagin pa idalom sa rapid antigen test sang province. Man do hindi ba lang maintindihan, nga kita diri sa probinsya, sa Negros Occidental, ang sulad sa Bacolod kag probinsya nagbaliskad ya subong ang data no imbis ka kita diri ang magtayuyon o kung magnubo ang record ta can you imagine bla nagbaliskad ya ang Negros kag ang Bacolod mas nagtaas pa compare sa Iloilo City and Province. Tinaway man sang ginligwat no way man sang natabo iyang kwan nga magin bag-o gid sa system nga daw ginalugan. Hindi yan nga bangod sang pagpinasaway na to niya. Ang record actually ang nakita ko diri rapid antigen testing initial pa lang pero do 599 residents ang ginkuhaan sa rapid test. May ara sang 56 nga na nangin positibo sa COVID-19 man kundi ang matabo sina i-rapid test ka mabalaan na yun kung reactive ka mo no amo na gibaloon taniya kung ano ang next nga move sa province ang data sa DOH kambal sila ya nila pa December manubo na ta no hopefully amo na matabo kay kabalo ka kung magsigi-sigi kita diya karon no, magnubo lang dito sa Iloilo kag sa Panay area, kita di aton taas gihapon, tisling ko basi kun ang mga restriction lang ginapatuman, diri lang niya sa aton magtaas sa ulihi, no? Ang gwa balaya nga naumpawan na makaiping naton nga mabanwa kag syudad, kita aton diya gihapon mapaidalom sa GCQ with GCQ HR, no? GCQ with heightened restriction gihapon, tisling ko do nanong tabo ni nano ang dapat nato nimuon kinahanglan ta naman nga si General Mel Feliciano pabalikon ta di o para nga mauntat niliwat ang problema sang kuano ang problema sang pagtaasay sang kaso diri sa aton na kay do si attorney si General Mel Feliciano lang ton ligan upod sa saway nga nagkanto di nga amo tong na kwan no ang nakapanubo kag daw ang system niya tublang gin-implement diri sa aton do amo lang tong nangin effective tisiling ko hindi ayhan nga mayara man kita sang balasulon man kita diri nga publiko kay kita mo ang mga barangay subong problema man can you imagine bla mga barangay halin sa tanod tanan na lang ang mga BHERTS ginatingwaan ini nga magbulig sa kampanya sang city ti ayawan iya pinanaway kay kadamo gid mga salawayon sa mga barangay gyapon mga kapurukan. Action Hotline.
Tiding kakita sinaban. Can you imagine bala nga ikaduwa na kita nga tuig do pariyo lang ni nga nakaibalo na kita sa system, almost ma-perfect na nato ng system nga gina-implement, ti balik kita sa square one mag-amuning gwa niya. O babalik kita sa square one kung amo niyang gwa nga magsigi-sigi ang pagtaas sang cases. Ti ang mga hospital subong nga problema na ho. Kay mga hospital overwhelmed. Why ka na subong bakanting hospital nga masudlan? Ti bisan ano pang koneksyon mo kag kilala mo da City Hall for example, kung why ang available nga bed nga pwede mo sudlan, ti alangan ka na kung ma-insister gito, di ba? Hindi kaya pag-ibatunon alangan ka na karon nga batunog sa ospital, sino matata para si mo din kadaan lakron buta. Grabe no, si COVID yan duwa na katuig nga epekto sa aton duwa gid ya uminto gyapon. Naara kita gyapon sa sitwasyon nga nagasuprer kita sining nga sahi isang problema. Alas 8:59 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kantuan ko lang si Attorney Kanya pilang sang Comelec. Kay ma-check ko sa iya mga pilaning target aton makater sumong kag tapos naman guro ang mga numero panagtag niya. Online sa hotline. Joining us over the phone is Attorney Katrina Kanya of Comelec Bacolod. I-check ko lang sa iya nanong latest subong sa sitwasyon dira sa padayon no, ining extended nga voters registration. Attorney, how are you? Good morning. Ay, good morning, Action Art. Good morning sa tanang nga nagapalamati sa Action Radio. Salamat kina Attorney, masabad lang kung kadali. Kumusta subong nanong latest na kompleto na ma'am ang ginapang distribute nga numbers? Yes, nakatapos na distribute ang numbers naton. May ara kita 300 for the regular and 100 para sa aton nga mga priority lane naton. Okay. So more or less mga 300 plus 100, mga 450 daw mo na ang atong target. Yes. Yes, actually. Ma'am, kumusta kay na kay do nakita ko do hindi do pariyo nagligad ni masiniman na do puwerte gid ang dinaguso sa tao kay na at least do organisado bla do organized na kay na. Yes, Action Art, because may ara kita nga nag-inisprihanay no ang aton nga sa kami sa Comelec ang management sa SM. And then may ara man ang ating kapulisan para ang ating LGU sa kung paano ang pamaagi nga para nga mapatawhay kag bangin orderly ang pila naton sa aton nga mga registration venue Action Art. Okay. Ma'am, until ini nga inadlaw, pila gani kadlaw sa SM naton? May ara kit sa SM ari kita diri subong adlaw buwas kag sa Miyerkules no 11 to 13 kita diri sa SM. 14, 18, 19 sa Ayala, 20, 21, 22 makadto kita sa Robinson's Place naman. Ang ato nga 25 to 30, we are waiting for the confirmation from the University of St. Lasal na kung pwede kita gihapon makagamit sang Coliseum for the registration naton. Okay. Ma'am, sa mga luyag nga magparehistro, magingagaw dira, ang imo liwat advisory sa ila para nga hindi na magproblema kung magkadto sa mga mall nginang magwa pa bla kag mag-process sa mga documents. Bo Action Art, daw mo ginabala ang problema gid namo no subong aga pa kita nag-augtas because nawala sa mga requirements nagakadto. Uyang sa amon nga tiyempo bala nga kung sa makasugod na kami kani kay inatinguhaan man naton nga makatemprano kita start. Para hindi man sila ayawan, bala pila. And yet, among gihapon na nagapatabo, no, wala mga dikit na mga requirements, wala photocopy sa ilang ID, which nag-cause ang delay sa aton nga registration process. So, nag-aayo gid kami sa tanan nga nagaparehistro, dapat kumpleto man ang inyong mga ID, mabitbit, may photocopy na, may birth certificate, and for the 18, 19 years old, kinahanglan gid na naton. For those nga wala sa mga ID, madala na sila nga daan sa ilang nga garantor, ipakopy man nila ang ilang ID sa ilang nga mga garantor. Wala kita nagabaton sa barangay certificate, hindi kapila na natin sulit-suliton, yet nag-insist niya, naghihapon nag-insist, no? But hindi kita yan nagabaton sa mga barangay certification, mga certificate of residency coming from the barangay. Police clearance, wala man kita nagabaton.
Ti kinahanglan ID nyo gida amo na ipa-photocopy na para hindi ma-delay no ang pag-rehistro, pag-proseso. Kung amo kaina nagakuan na ba damo naman ng UI requirements? Yes, Action Art, kadamo gid sa mga wala sa mga requirements. Tapos sinabilang harap pa sa una, sa nga una pa bala sa pila. Tapos sa mo pang mga wala requirements sa bala Action Art. So, kung wala sila requirements, napahulat sila, ginapahigad sila, kay para makuha kita para makastart kita, nagakuha kita sa kompleto na mga requirements. Kaya ang buwasi na, madasok naman sila liwat, tumara ng ilang requirements, which is nagaguba sa naton, bala nga order sa pila naton Action Art. Ma'am, may nagapamangkot for clarification. Ang bata niya, 17 years old subong, maparegistered na siya. Pwede, kung kay by ni January, ma-18 naman posible mo? Yes, Action Art. So, 17 siya, as long as 18 years old siya, sa election day, pwede din siya makapa-register Action Art. Pero kung mag-17 years old na siya gyapon during the election day, hindi pa pwede? Hindi pwede Action Art. Ate, sige, at least klaro. Anyway, ma'am, attorney, salamat gid sa time mo kag good luck sa inyo dira, keep safe, permi. Salamat Action Art, mayong aga. 450 ang target, tiamo na blang ginasulit na gid lang kasimple man lang na mo. Kung gusto nyo nga magpatigayon, mangin masulhay ang inyo kagway na kamo problema pag abot nyo da, please kumplituha tanan nga requirements. Mga necessary documents, dalaan nga daan bitbito na upon nyo da, kay kanugon nga lang iba nagpululaw da, aga pa ng kaladto da, and then, ang matabo ya pag abot mo dira, why ka man documents. Ti malain buot mo kung paygaron ka, kag i-kwan ka na kung mapaygaron ka bala kag pagkatapos, hulaton mo pa ya, pangayo ko to bulig sa makilala mong iproseso, ipaputocopy ang imo sinima dokumento. Ti kundi guba ang pila na naman kay pag-abot sang imo itong ginsugo, salot ka naman da, kaawayon lang na pirmi, no? Mangakig na yung ginsalutan mo naman, mabasulan ka pa. Ganaglinya ka na da, way ka na dala sang kumpleto antes ka magkantuda sang mga dokumento. Tiyan mo na bala, kinanglan, please maluoy ka mo. No, kaya at the end of the day, hindi lang niyo lawas kinalitan niyo. Ang iban nga tao nga mapiktuan dira, kagang taga kumilik mismo, lain pa siya na may harap iban, nga ilan nagid diferensya, ara nagid sa ilang problema, ay, kung isa ba basulon mo pa ang kumilik, no? Tiyan mo na nga, pwede kag ilang kapamangkot, tapos kumilik, may mga requirements na. Actually, kung i-online mo, kung may cellphone, kung mabalaan mo kung anong requirements, ha? O, debla? Hindi ba naguro rason nga, tiway ko kabalubi nga mo nagali, kapila na naginambal, nasulit-sulit na nadigani kalawag, o, nga mo na ang mga requirements, dalon mo may mga photocopy dapat. Para nga hindi ka na magproblema, para nga wala na sang hassle. Pag abot mo na sulod, diretso na ang proseso, kag hindi ka na ayawan. Hulat. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balitang Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagservisyo.
matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo.
Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang
dampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ang
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala Kasi kinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba may tumataas na ang tubig, so ginaulat nato nga pasiwala nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayulang. Alas 9:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Di ko na malabutan ng iba no pakarunan tani ang mga update politika si Isko Moreno gali ari dino si Mayor si Yorme ari gali sa Bacolod di Yadon Ligad. Ulagaw sa kuno sa manukan daw. Why gid siya nagapang imbitar Yadon no? May gulpiada lang sa nagkanto di. Mayo man niya sadya kay sumong damo-damo kada sektor may kaugalingon nga manok no nga kung sinong suportahan nila this coming election ti amo na yang dynamics ng politika mo no maabot gid ang tiempo nga kung sinong ginasuportahan mo ti imo na kinamatarong ti pareho bala sa amon di may ara pag kami sang namutan namon nga magkandidato mo no nga suportahan namon sa palabuton nga eleksyon. Katulad ninyo, pareho man na, may diretso ka man nga kung sino ang imo suportahon this coming election. So good luck ha sa tanan ng mga kandidato, pero may mga kandidato, gidi ako nga isang do pakabal na lang no. Sige lang amo gina. Sa way performance kung daog kada eleksyon, way gidi problema ha. Action Hotline! Galing kay Chimpo, kung hindi naging magtugo to. Karoon na lang no, sa Action BBB program ang pila ka mga developing stories. No? Kapin pang way kumalabutan sa province. So, ang antigen test, nga importante ini. Galing kay way pa man kompleto nga data si Doc Ilian. Basi karon kay Dr. Enel Tumimbang sa PHO, may available na ina. Action Hotline! Ang ako lang reminder sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, amo ni siya ang makabuligid para sa pagpabakod sa inyong immune system kag resistensya sa lawas. Subong uso, subong trangkaso, take note. Ang trangkaso, ubo, uso, subong. So, halungan ta ini kay pwede maglala na. No, kabalo ka ini mga common illness. Amo ning umpisahan sa mga balatian nga kung mabaliwala o pabayaan mo, maglala ang imo sini nga ginabatsyag. Pero sa tempranong palangadaan, kung may protection ka na, hindi na niya makatapik sa lawas mo. Ang pagpabakod sa immune system kag resistensya among sekreto dira. Ang gina-recommend ko sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Sa napulo ka pesos lang, can you imagine kung ano ang matag niya
Wah, ang iban nga mga mensahe nga hindi ko malabutan, pasensya gid. Daso naman, no, may ari pa din nga ginpadala siya Adudyo nga insidenteng pagkalumoso. Pero gina-check pa nato ni siya sa kabanwa kung ano ginang detalye sini. Amo ni nga tiyempo, subong ba kuidaho, ginanay halakulo ka pulo paligo sa mga baybayon. Blake porti ka balod, no? Muna ka delikado sang tiyempo. Kabalod, sumungya mo hindi mo madali-dali ni kuha ng balod nga basi kung ganuyon gusto nga gani mo tapos gid. 75 days before Christmas Day, 82 days before New Year. Aksyon Artay Hupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila